Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 17 anyos nag-aligar na kapalagdigikan sa abductors. PNP kag NBI nagpanginwala ang ilang personnel na nagservice ang warrant of arrest. 700 ka mga traditional jeepney ginapaabot nga maisuwan sa permit sa bulan sang Enero. Clinic ginisuwan sa show cause order sa LTO matapos madakpan ang staff nga naga-issue sa medical certificate. 3 patay sa separadong aksidente sa Mamaylan City. Kag sa Good Vibes, pinakadako kag pinaka-iconic na hotel ipatukod sa Mega World sa Bacolod City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, matapos ang duha ka tuig, liwat nga nagbalik ang Negros Island Organic Farmers Festival. Higayon nga ginapasalamatan sa mga organic farmers. Yaring report. Nakaplasar karon sa Capitol Grounds ang mga 80 ka mangunguma kag producers nga nagabaligya sa organic produce humalin sa prutas, utan, bugas, mga kararuton, mga pagkaon kag iban pa. Sa 15th Negros Island Organic Festival liwat sila nga nahatagan sang kahigayunan, hindi lamang nga makaganar kundi makapahibalo nga sila ang nagbalik na kag liwat nga matib-ong ang ilang nga produkto. Ang Peace Pond nga grupo nga ginatapuan sang 25 ka mga mangunguma, isa sa mga nagpakigbahin. Suno kay Kex Orbida, ang Vice Presidente, dako ang bulig sang kasubong nga festival sa ilang nga networking. Awareness kasi di ba nadula kita for 2 years na ha. So kami ang Peace Fund farmers na budlayan sila mag-recoup bala sa mga hindi ni mag-recoup mangita bago nga network. Hindi ko wala ni mga display. Paano mga online lang kami palagi. Tini ako na may araw hindi may makita na. So it's an opportunity nga ma-market so much for income but ipalapnag lang we're back na Suno sa Office of the Provincial Agriculturist, may 2,000 nga kalaparon sang duta sa probinsya nga na-validate nga napaidalom sa organic farming. Sa bulig sa Department of Agriculture, suno kay Edmundo Raul Causing, ginatinguhaan nga mangin mainstream ang organic farming. Pila sa mga tikang nga kabahin sang suporta amo ang pag-establish sang organic hubs, training kasubuman partnership sa private sector. Ganich pa lang sa subong. But we are looking at going sa mainstreaman with the DA. Kaya they have a suggestion when they visited the governor na they will establish hubs, organic hubs. Sunod kay Bernadette San Juan, ang director sa National Organic Agriculture Program sa 2023, nagdoble ang pondo nga ginpain para sa organic farming nga nagalakip sa mga livelihood projects para sa mga mangunguma. Labi niyang ginahaylo ang pag-submit sa proposal para sa amo nga mga proyekto. In organic agriculture or simply OA, food safety is guaranteed. There is no denying about the boundless benefits of organic agriculture, but at the same time, we also acknowledge the gaps in market opportunity in OA industry that can be plugged by well-intentioned members of our community. Tubtub sa Sabado ang Organic Farmers Festival sa Provincial Capitol Grounds. Sa number 9, isa ka non-government organization gikan sa Negros Occidental ang ipasidunggan sa Ateneo de Manila University bangod sa ilang pagbulig sa komunidad. Ang presidente sa Negros Volunteers for Change si Mili Kilayko ang nagbaton sa award para sa Parangal Lingkod sa Sambayanan Award gikan sa Ateneo de Manila University sa ilang special academic convocation Martes sang gabi. Ang pasidungog ang ginhatag sa NVC bangod sa ilang madalom nga commitment kag pinasahi nga abilidad nga magtipon sa energy, resources, talents kag skills sa mga individual para magbulig sa napabayan nga mga komunidad kag sa mga nagakinahanglan. Si Kilayko sa iyang speech nagsiling nga iyang ginahalad ang iyang award sa tanan nga mga magagmay nga volunteer sa pusod. Ang NVC ang aktibo sa pagbulig sa patag sa nutrisyon, livelihood kag edukasyon. This helps us to remember that this recognition, as well as all the work that we have done,
is never because of us, but because of the God who makes all things possible. Sa number 8, nagapadayo ng COVID vaccination sa probinsya. Madubo man ang demand pero tayo yun nga ginapatuman ini. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, sa gihapon may mga banwa kag syudad nga padayon ang pagkuha ng supply sang bakuna. Wala man nalabot sa Negros Occidental ang ginset nga target sang national government pero sa gihapon ginatinguhaan ang pagduso sini bilang kabahin man sa pagpangapin sa ikaayong lawas. Sa supply sang bakuna karon wala man sang may ginbalik o kon ginreport nga nag-expire. Sa piya kabahin sa page sa Department of Health, may natala na nga bakunahang bayan sa December 5 to 7. Iniya nagalakip sang nagaedad 5 to 11 para sa primary series o kung sa una kag ikaduha nga dose ang bakuna. Nalakip man ang 12 to 17 para sa una nga booster dose kag para sa 18 years old pasaka. Ang aton always no nga rule of thumb is for those who want to be vaccinated, ara ang vaccine, no? Hindi nga may reklamo nga gusto kong pabakuna, wala akong vaccine. So, amo lagi na maubra sang province, no? Hindi matakamal biskan hindi ka gusto mag-vaccine, vaccine ka. So they have their own rights to their body. Sa number 7, isa ka lalaki patay matapos ginlabo-labo sa yakopon inom sa isa ka birthday party. Patay ang 48 anyos nga si Ricardo Canieso matapos ini ginlabo-labo sa nakaupon inom sa barangay Mabini sa Escalante City. Sa investigasyon sa PNP, gikan sa birthday party ang biktima kag sospek nga si Marvin Garcia kung saan sila ang nag-inom. Pagpauli na kuntan si Canieso sang ginsundan sa ni Garcia, kag dito na nga ginlabo-labo sa ulo kag butkon. Patay sa pagpanglabo si Garcia. Suno sa pulis, nagsinuyaay sa birthday party ang sospek kag biktima nga amo ang nagresulta sa pagpanglabo. Parayon ang manhunt operation sa kapulisan batok sa sospek. Sa number 6, napatay sa engkwentro sa Gihulngan City ang biktima sang red tagging suno sa NPA. Pagpatay sa asset sang Kafgu sa La Castellana, ilang nga ginako. Lubos nga ginakondenar sa nga New People's Army ang kamatayon sa ginaalagar sang Army nga NPA leader nga si Victoriano Baldonado. Si Baldonado ang napatay sa engkwentro sang NPA kag Army sa Barangay Trinidad sa Gihulngan sang Lunes. Suno sa NPA, hindi katapos sang rebelde nga grupo si Baldonado kag siya ang ila ginaalagar, biktima lang sang red tagging sang Army. Ilaman ginsiling nga wala sang may natabo nga engkwentro kundi ginpatay si Baldonado sa atubang sang iya nga pamilya. Ginaalagar man sa grupo nga may duha ka army nga napatay sa ila ginasiling nga pagharas sa tropa sang army. Apang nagapanindugan ng army nga isa ka mataas nga opisyal sang rebelde ang napatay sa lehitimo nga engkwentro kag wala man sa may napatay sa ila nga hanay. Samtang ginako man sang rebelde nga grupo ang pagpatay sa 43 anyos nga si Giovanni Umboy sang Domingo sang gabi sa Barangay Puso sa La Castellana. Sa statement ng NPA, ilagin sili nga ilagin patigay ng silot kamatayon bato kay Umboy nga ilagin na alagar assets ng Kafgu kag regular nga naga-report sa Army Patrol Base sang Barangay Montilla. Sa number 5, tatlo patay sa separado nga mga aksidente sa Ibamaylan City. Patay na si 9 anyos nga si Mariel Pedro kag iya si Tiya nga pasahero niya sa tricycle nga si Ledesma Arcelias matapos makabunggo sa van kagabi sa Barangay Agisan sa Himamaylan City. Pilasun man ang isa ka teenager nga pasahero. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan pa norte ang tricycle sang inali na lamang mag-swerve kag madulaan sa kontrol ang driver. Amukon nga nabunggo ini sa van nga nagadalagan sa piyak ka lane.
Dead on arrival si Arcelias, samtang sa ospital naman napatay ang driver nga si Pedro. Samtang kahapon sang aga naman, patay ang 22 anyos nga si Lito Garzon matapos mabuguan sa Fortuner ang iyang motor sa highway sa Barangay Tuoy. Sunod sa PNP, ang driver sa Fortuner ang nag-overtake sa iya sini. Ginasundan nga salakyan ang mukon nga iya nabuguan sa piyakalin ang motor ni Garzon. Naglabog si Garzon bangod sa pagbunggo. Dead on arrival man sa ospital ang biktima. Sa number 4, mga 80 milyones pesos ang tigayon nga na-save sang probinsya sa Nochip humalin sa ginpatuman ng Management Information System sa among nga programa. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, bangod sa pagpatuman sang MIS nga gindesign sang in-house tigayon sila nga makakuha sang real-time data kag mas napatod ang datos sa mga pasyente. Nalikawan ang pagdoble sa mga impormasyon kag mas nangin masulhay. Sang 2019, may 100 million pesos nga budget ang Negros Occidental Comprehensive Health Program kag may 20 million pesos pa nga utang. Sang 2021 kag 2022, sa napatuman ng MIS, naga-average sa 40 million pesos ang pondo nga magamit. Sa Capital Cab System nga kabahin man sang digitization program sang probinsya, dako man ang naangkon nga savings ilabi na sa gasolina. Napaiway man ang request sa bag-o nga mga salakyan. Samtang kasubong nga mga sistema nga ginapatuman sa Kapitolyo ang luyag man nga ipatuman sa Bacolod. Kabahin sa ginaplastar sa Bacolod ang kasubong sang Capital Cab System, Procurement System, Personal Information System kag kun luyag nila sa ulihi sunod kay Diaz ang MIS para man sa backship. Sa karon sunod kay Diaz nga consultant man sa Bacolod, ginapatud pa nila ang nagakaigo kag masaligan nga mangin focal person para sa sini nga mga sistema ilabi na nga ginahalungan man nila ang among nga in-house developed system. So una, 120 million kulang. Kasi wala sang system, management system. Pag gusto, you never know kung kapila na nagkuha ang indigent na sang 5,000 niya. Kuha siya sa Silay, kuha man siya sa Cadiz, kuha man siya sa Condinda, we never know. And who knows kung ano pa na ginaobra, no? Because there is no data, no? Real-time data. Subong niya anywhere in our hospitals, kabalaan namon kung sino nag-avail sang no-chip. And ang balance ang kwarta ta makita ta dayon na. So you've got Sa number 3, isa ka medical clinic sa isa ka mall ang inisyuhan sang show cause order sang LTO Region 6 matapos madakpan sa aktong ilasining nga staff nga nag-issue sang medical certificate sa kliyente. Tungod sa reklamo nga nakalabot sa LTO Region 6 Legal Department, nagpakuno-kuno nga kliyente ang katapos ang legal team sa ahensya para magkuha sa medical certificate sa K-Shine Driving School kag Clinic sa sulod sang mall sa Dalan, Gatuslao. Sunod sa kay Attorney Gaudioso Heduspan, Assistant Regional Director sa LTO, nga akto nga nadakpan sa legal team ang staff sa clinic nga naga-issue sang medical certificate sa baylo nga doktor ang dapat nga naga-assess sa kliyente. Gani gilayon man nga nagpapanaog sang show cause ang LTO sa accredited medical clinic. Ang medical certificate kabangin sa requirement sa pagkuha sa driver's license. Gitinguan man sa crew nga makuha ang pahayag sa tugdumalahan sa clinic pero wala dito ilang manager. Gidugang pa ni Heduspan nga sa ilaman na tulupang dan nga naglabot na sa masobra 160 ka mga medical certificate ang gid-release sa clinic kada adlaw. Samtang nag-average lang sa masobra 40 ka certificate ang ma-release ang iban nga mga accredited clinics ng LTO. Meron kami ng weekly nga monitoring sa ilang mga number of clients bla. So iban normal lang number of clients mga 40. Okay. Taas na ganun 40 to 50. Ang yaya mayara to data nga in a day naka 168 siya. Oh. Okay. Ako. Which is para sa mundo ay di regular. So ginshow ko sa namon. Natag namon ang ginpadala sa namon show ko order and then they explained through the lawyer na 6:30 daw sa aga. Okay. Queuing ng clients. So it speaks of the volume of their the clients. Mall opens at 10. Mall opens at 10 pero ginalaw na actually sa mall na magsulod basta mga medical clinics or driving school.
Sa number 2, ...23 anyos nag-aligar nga biktima sang abduction. PNP kag NBI nagpanginwala nga sila ang nagpagwa sang warrant of arrest batok sa iya. Sa Police Station 9 sa Bacolod City, nagpa-record ang 17 anyos nga babae nga ginalegar nag-upod sa iya 23 anyos nga live-in partner nga gindakop sang katapos ang National Bureau of Investigation sa ila ginabantayan nga manukan sa Barangay Kabatangan sa Talisay City kagabi. Suna kay Pulisa Captain Rondil Tapang, Commander sang Police Station 9, ginistorya sang 17 anyos nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga robbery ang iya live-in partner pero wala sadto sang may napakita nga warrant ang mga otoridad. Sila ang ginpasakay sa salakyan padulong kuntani sa banwa sang Isabela. Pero sa Barangay Kabug pa lang sa Bacolod, ginpapanaog na sang ginabulubanta 8 ka mga armado nga persona ang 17 anyos nga babayi. Nagpakilala ang isa sa mga abductors nga katapos ng NBI pero ginsiling naman ni Attorney Renwa Baldovino ang pamuno sang NBI Bacolod nga wala sila sang operation nga ginpatuman sa Talisay City. Wala man sang blotter report angot sa ginaalegar abduction sa Talisay City PNP. Wala kong alam na wala kong alam na operation namin diyan. Wala akong in-approve na operation dyan. For the record, As far as we are concerned. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May masobra sa 700 ka mga traditional nga mga jeepney ang sarang matagaan sa permit sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa bulan sang Enero. May report si Nico Delfin. may masobra sa 3,000 ka mga drivers kag operators ang sarang mawadan sang palangabuhian sa tion nga ipatuma na ang PUV Modernization Program sa Bacolod City. Pero masobra lang sa 700 ka mga traditional jeep ang sarang nga matagaan sang interim service permit sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Enero. Ang mga jeep ang italana sang syudad sa mga rota nga kulang ang nagabiyahe nga modernized jeep. So by the end of December, mga sobra 500 na base mga modernized dre. So ang 500 ina, kung i-convert mo into number of traditional units, isa ka modernized, duha ka modernized, tatlo na ka-traditional mo. Ay equivalent. So, lantawan na to, once i-launch na, makita na to na black kung sufficient na kung kulang. Kaya pong subong, we are just talking of numbers. Nakasugtan sa pagsinapol ng Mayor Albi Benitez kag pamunuan sa LTFRB kag LTO nga mapalawig ang moratorium sa dakpanay sa traditional jeepney nga expired na ang prangkisa tubtob Marso 2023. Pero suno sa alkalde, dapat na marehistro bilang private vehicle ang daan ng mga jeep para maisyuhan sila sa interim service permit sa LTFRB. Sa Marso man ginalauman sa LTFRB nga makabiyahe na ang 1,099 modern jeepney sa syudad. May 133 pa lang karon ang nagabiyahe nga modernized jeep sa Bacolod. Ginsiling ni Attorney Gaudioso Hidospan, Assistant Regional Director ng LTO, nga samtang ginihikot pa sang syudad kag LTFRB ang mga parameters sa ginadihon nga transfer plan, iga-hold in abeyance ng LTO Enforcement Unit ang apprehension bahin sa franchises sa mga nagabiyahe nga traditional jeep. Amon commit no, alin subong, no? Actually nag-start na kami. Strictly operating against unregistered PUJs. We hold in abeyance in the meantime ang operation against franchise-related violations. Handa naman nga mag-cooperate sa nabalay nga solusyon sa syudad kag LTFRB ang grupo sang modernized jeepney operators kag drivers agod mapasiguro nga hindi maapektuhan ang mga pasahero. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, pinaka-dako kag pinaka-iconic nga hotel ang ipatukod sang Mega World sa Bacolod City. Ginapaabot man nga iniya magasabat sa kakulang sang hotel room sa syudad kung may mga dalago nga conference. May report si Romeo Subaldo. Ipatukod sa Bacolod City ang pinakauna nga Kingsford Hotel sa Guasa Metro Manila.
Iya ini sa property giant ng Mega World kay patukod sa ilang township project in the Upper East. Mangin 12-story building ini nga hotel nga may malapit sa 300 ka mga rooms. Sunod sa managing director sa Mega World Hotels and Resorts nga si Cleofi Albiso, 2 billion pesos ang investment sa Mega World sa sining nga hotel. Kag ini ginapaabot nga maghatag sa trabaho sa hindi magdubo sa 300 ka mga empleyado kung mangin operational na. Is usually 1:1 in terms of room keys and manning. But of course, there's always progression. We have our pre-opening, our ramp-up, and full operations. So we look forward to being able to hire and enjoying our hospitality professionals and hoteliers in Bacolod once we open. How many is that? 300 also. Ini ginalantaw sa Mega World nga mangin most iconic nga hotel sa Bacolod bangod sang iya sini nga unique nga disenyo kag architectural design. Neoclassical architecture plus the all-glass architecture. And you see a dancing mascara dancer statue on top, which will look like floating in the sky because of the blue glass. Will make it a very iconic visual that Bacolod will marvel into. Kung mahumana, ini man ang mangin pinakadako nga hotel sa Bacolod. Sa Subong, may 200 ka mga rooms ang pinakadako nga hotel sa Bacolod. Pero sunod sa kay Bacolod City Chief Tourism Operations Officer nga si Teresa Manalili, kulang ang kadamuon sa kwarto sa mga hotels, pension houses kag tourist inns sa tion nga may dalagko nga conference sa Bacolod. Bacolod City does not have enough accommodation establishments. We do not have sufficient hotel rooms to cater to big conventions or conferences. Examples of big conventions in the past wherein we had limited hotels, convention halls, or meeting rooms. Kung madugangan ang mga room accommodation sa syudad, dako man ini nga bulig sa handom sa syudad nga mangin isa ka mais o meetings, incentives, conferences kag exhibitions capital sa rehiyon. Next year, ginapaabot ang groundbreaking para sa Kingsford Hotel kag ginapaabot nga mahuman sa 2028. Barb, according sa tourism office ko, basta may mga dalagong conference like 5,000 ka delegates, kulang gid ang rooms naton diri sa Bacolod. At least luming no, nang hindi pa man subong dayon, Yes. pero may palaabuton kita nga Makabulig sabat sa kuno na. Barb sa dugang nga kuan, at least kita mangin sentro na sa mga conference if ever may dalag ko liwat. Kagabay itong mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.